Gikan nga nakumpiskar ang valor 408,000 pesos sang suspected subo kay Joey Miranda, 47 anyos, pinagisa bypass operation sa barangay Disamparado, Jaro, Iloilo City, hapon sa Hunyo 8. Sunod kay Pulisya Tinanti Galigo ang team leader sang City Drug Enforcement Unit nga nabaklan si Miranda sang isa ka plastic sang suspected subo. Gabit ang bypass money nga 7,000 pesos. Gen payag pa ni Lieutenant Galiego nga recover ang 32 ka mga plastic sang illegal nga droga kag nagabugat sang 60 grams nakip na ang bypass money. Base pa diri, nagdangat sa 3 ka semana ang monitoring sa pulis kay Miranda kag nahibaluan sa Milyon Distrito sang Jaro ini nagabaliga sang droga. Magandang trabaho no, bisan Sabado kay nakatuon ang transaksyon sa Sabado. So pagbubuloyan ginamon parang makuha atong subject. Dugang pa ni Lieutenant Galiego mga ka-K5 nga anay na preso bangod sa paghupot sang illegal nga droga si Miranda. Kag gilayon man nga nakagwa sang tuig 2023. Kag ini siya mga ka-K5 ang wala na naghatag sang komento tuoy sa pagka-aresto sa iya sa bypass operation. Balita nagikan sa Distrito sa Jaro. Ako si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.